Sa bunyag lang. Nagbuwan na siya? Ay, nagbalik na? Kaya, Willy, gampang. kaya pang imbita itong mga tigulang na itong 99 nga mag-birthday niya daw ko nun sa 26. Kung tirago sa tuba ni Pinida. Ay, oo. Ay, oo. 99 na sa 27 mo. Tapos si Maninay mo da sa pizza 5 ko nang publishing daw sila ko no. Publishing sila blay. Sige. Sige bro. Siya ta? Okay, mamamay kita. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, manginyara sa sining nga panimalay, kag sa tanan nga nagaistar diri. Kagyara man sa imo. Utod, magdangop kita karon sa Ginoo, kag magpangayo sang iya patawad para sa aton mga sala. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Virgen gyapon, sa tanan nga mangilis kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maloy sa aton ng Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala. Tuytuyan kita niya sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ang pagbantala sang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himay Sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling, ang bisan sino nga nagakaon sang akon unod, kag nagainom sang akon dugo, may kabuhi nga wala sing katapusan. Kag banawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kaya ang akon unod, among matuod nga kalanon, kag ang akon dugo, among matuod nga ilimnon. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Kristo. Mamalandong lang kita sa kadali sa aton ebanghelyo.